Pagsunggudanay sang mag-utod ginpasuni nga rason sang paghikog sang 17 anyos nga lalaki sa Banwa, San Carlos, Iloilo. Police Lieutenant Maria F. Omitin nagabalita. Nagagawa sa investigasyon sang Carlis PNP nga pagsunggudanay sa tunga sang mag-utod ang gintunaan sang paghikog ni alias Tuto sang Marso 29, 2021. Suno sa report, nasapuan sang iya Iloy si alias Tuto nga nagabitay sa sulod sang Ilabalay sa isa ka subdivision sa Banwa, San Carles. Sa pagpangusisa sang katapo sang Carlis PNP, mainit nga pagbinaisay ni alias Tuto kag sang iya magulang nga babayi antes natabo ang iya pag-suicide. Ginghingagaw pa kuntani nga dalon si alias Tuto sa ospital apang gindeklarar na ini nga dead on arrival. Nakita sa lugar kung sa diin si alias Tuto nag-suicide ang isa ka sulat para sa iya ginikanan. Si alias Tuto ang ika-15 nga biktima sang suicide nga na-record sang IPPO sugod Enero tubtob Marso subong nga tuig. Police Lieutenant Maria F. Umiten, nagaronda sa probinsya.